Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas, welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Marso 14, 2022. Makitaan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tag balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Nalumos nga batang nga lalaki sa manhole bangkay na sang nakitaan. 4-day work week mahimo ipabilin sa Kapitolyo Provincial. Sa balita national, Marcos Jr. nagapanguna sa gihapon sa survey sang Pulse Asia. Masobra 80 pesos nga presyo sang gatong ginapaabot sang DOE. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalay ang imong alawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma. Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod, subong nga hapon na. King kompirmara ni Barangay Mansilingan, Kapitan Boy Pico nga nakita ng bangkay ni Elmer Arellano sa manhole sa diin may 200 metros ang kalayon halin sa lugar nga nahulog ini. Gain pahayag sang punong barangay nga una nakitaan ang shorts ang biktima sa paghangop nga plastic lamang nga apang sang ginusisa nakitaan ang lawas sang bata.
Una diri base man sa panaysayon sang utod ginaligar nga naglabay sa kilid sang bukas nga kanalang biktima apang bangod na lapawan sang tubig baha o kon nag-overflow hindi makitang iya ginausoy nga dalan rason nga nakadalinas kag nahulog sa kanal ang biktima. Masobra 300 ka mga miyembro ng rescue groups ang nagpasakop sa rescue conference sa pagpanguna ni Dr. Jose Havillanas sang trauma team sa syudad sa Bacolod. Ang elementary Arnie Pornan, pamuno sa Bacolod si DRMO, ining aktibidad ang ginpasakupan sa mga rescue group sa syudad kaangay sang Amity Chamber kag rescue group sa Negros Occidental kag probinsya sang Aklan. Tinutuyo sa aktibidad nga mapakita ang kapasidad kag kahandaan sa mga rescue groups sa tion sang kalamidad kag camaraderie sa ilang hanay. Ginpahayag ni Pornan nga ginpakita man sa mga rescuers ang mga equipment kag salakyan nga ginausar sa tion sang pag-rescue. Sa iban nga balita lokal, magasirang norte padulong sur nga lane sa may Lacson Circumferential Flyover kung sa may barangay Bata, syudad sa Bacolod, umpisa alas 8 sang aga sa maabot nga Miyerkules sa Marso 16 hag magalawig tubtob Mayo 23 sa tuig 2022. Suno kay Dennis Permang, spokesman sa Bacolod Traffic Authority Office, nagpakigangot sa ilang DPWH Bacolod District Engineering Office para sa bi-segment nga rehabilitasyon sang flyover. Suno kay Perma, isa lamang ka lane ang pagasiradaan kag magapabili naman nga bukas ang sur pakato norte nga dalan sa flyover pero para lamang sa mga light vehicles maga-deploy naman ang bitaw sang dugang nga mga traffic enforcers sa lugar para maghiya sa lakat sang trapiko. Ginpahayag man sang bitaw nga mayroon sang ipahamtang nga mga visible nga mga signage sa lugar para sa road closure. na-repair sila sir sang flyover. Ma-closing kami from north to south. 13-16, May 23 na sa sir. Okay. Bali north to south na din nga lane, sir. Hindi. Bilog na siya ng flyover. Galing kay i-segment by segment lang na nila. Nabatian ang spokesman sang bitaw si Dennis Perma. Posible nga ipabilin sa gihapon sa gobyerno probinsyal ang implementasyon sang 4-day work week subong nga Marso bungod sa nagasaka nga presyo sa produkto sa petrolyo. Sunod kay Governor Bong Lacson, yara na sa pinakarubo nga risgo ang Negros Occidental sa kaso sang COVID-19 apang posible nga makaapekto man sa pagsaka sa presyo sang gatong sa trabaho sa mga provincial government employees. Dugang pa ni Lacson, kalabanan sa mga pampubliko nga sarakyan ang nagatugong sang diesel nga isa sa may pinakamataas nga presyo sa kada litro. Sunod sa industry sources, buwas Martes, ginapaabot ang liwat nga pagsaka sa presyo sang diesel sa tubtub 12 pesos sa kada litro. Ini na ang ika-11 nga sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sang gatong kada semana. Ang implementasyon sang 4-day work week kag 1-day work from home sa Kapitolyo ang ginumpisahan sang Abril tuig 2021. Samtang paghahulaton naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang kumpirmasyon ni Presidente Rodrigo Duterte may kangtanan sa report nga si Vice President Leni Robredo ang ginatumod sini nga mananabang among dapat nga mangin masunod nga leader sang Pilipinas. Suno kay Lacson nga sang mag-updanay sila ni Eastern Samar Governor Ben Evardone sa pagpanyapon matapos ang People's Rally ni Vice Presidential Candidate Leni Robredo sa Bacolod. Nagligad nga Bernes may ginsugid sa iya ang gobernador angot sa ginpahayag sang presidente. Ginpahayag sang gobernador nga si Verdone ang ginhambalan ni Duterte nga si Leni ang ginasuportahan sini bilang kandidato sa pagka-presidente. Apang ginklaro ni Lacson nga makumpirma lamang inikon mismo si Presidente Duterte ang mag-anunsyo. Nagdigad nga si Mana ginpahayag ni Duterte sa kay interview nga dapat isa ka mananabang ang pilion sa mga botante bilang masunod nga presidente. Sa pulo ka mga kandidato sa pagka-presidente si Robredo kag si Jose Montemayor lamang ang mga abogado. May mando na ang National People's Coalition ng NPC sa mga miyembro sini nga suportahan ang kandidatura ni Senate President Vicente Tito Soto III bilang kandidato sa pagka-Vice Presidente sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Inagin pahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson matapos ang pagsinapos ng NPC officials nagligad nga Marso 7. Sunog kay Lacson, klaro ang mensahe sa NPC nga dapat si Soto ang suportahan apang kinahanglan pa sining istoryahon ang mga pareho man nga miyembro sa partido sa Negros Occidental. Nagligad nga Pebrero 23 may 28 ka mga alkalde sa Negros Occidental ay nagpalayag sang suporta sa tandem nga Bongbong Marcos kag Sara Duterte Carpio bilang presidential kag vice presidential candidates. Sa record sa Commission on Election Negros Occidental, 16 ka mga incumbent officials kag
liwat nga nagakandidato sa eleksyon ang mga miyembro sa NPC. 8 sa mga ini ang alkalde, 5 ang provincial board members o kon board members, 2 ang kongresista kag 1 ang gobernador. Magluwas sini may madamo man yung mga incumbent councilors ang kakandidato sa pagkakonsehal sang Banwa kag syudad ang mga miyembro sang NPC. Sa balita. Sa Lasay sa 26 Action Radio Philippine Standard Time DTX 500. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga ka-aksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasig para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Napabili ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nakuha nga banse batok sa ibang kandidato sa pagka-presidente matapos nakakuha sang 60% sa pinakauli nga Pulse Asia Survey nga ginpagawa subong adlaw Lunes. Ang survey ang ginpatigayon sang Pebrero 18 Oktubre 23. Si Vice President Leni Robredo ang may 15%, kasunod si Manila Mayor Isko Moreno nga may 10%. Si Senador Manny Pacquiao naman ang may 8%, kag Senador Panfilo Lacson nga may 2%. Iban nga mga presidential candidates na nakakuha sang 0.4% o kung mas manubo. May 4% naman sa mga respondents ang undecided. Sabayin sa pagka-vice presidente nga mga kandidato, nanguna si Davao City Mayor Sara Duterte nga may 53%. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:38 nagpasagot si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga magatrabaho kaupod sa mga environmental groups para sa liwat nga pag-develop sa Agroceros Urban Forest Park bilang ginakonsiderar nga last long sa capital city. Ini kasunod sang kahangawa sa mga environmental groups sa pagpanguna sang Winner Foundation nga magaresulta sa pagpangtapas sa masobra 3,000 ka mga puno sang kahoy sa lugar ang pagtukod sa mga konkreto nga dalan. Sa pagsapol sa Manila City Hall, ginpasiguro ni Dumagoso nga wala sa mga kahoy nga udon kag maproteksyonan ang park sa tion nga i-develop. Lasay sa 39 Action Radio Philippine Standard Time. Sa katapusan na nga balita national, pagpaayos ng healthcare system ang padayon nga ginaduson ni 3-term Senator Loren Legarda. Liwat man sini nga ginpanawagan ang pagpasiguro nga mahatag ang nagakaigo nga pondo para sa mga dekalidad nga pasilidad kag equipment sa mga hospital kag pabasugon ang medical assistance program sang gobyerno. Kangin na lamang sang DSWD assistance to individuals in crisis situation kag DOH medical assistance for indigents program. Ginpahayag ni Legarda nga dako ang mabulig kung mapasar bilang layi ang Magna Carta o Barangay Health Workers para mapatibong man ang government services kag masiguro ang mga benepisyo kangay sang special risk allowance, compensation kung magmasakit, PhilHealth coverage kag mandatory testing para sa public kag private health workers kag BHWs. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 40 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Marso 14, 2022. Saluwat kaming inyong mga tag-balita. Action and Defense. Kag Action Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa di ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!